Sa number 2, 46 tanan ka mga unit sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang natala na i-turn over sa mga tag-iya buwas nga adlaw. Natapos na ang isa sa 24 ka mga housing building sa Araw Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre. Gani buwas, suguran sa Bacolod LGU paagi sa Bacolod Housing Authority ang pag-award sang 46 sa 64 ka mga naunang housing units para sa mga beneficiaries. May 18 ka mga beneficiaries nga naghulat sang final approval gikan sa pag-ibig nga mangin kaupod sang BHA kag Department of Human Settlement and Urban Development. Sandig sa nakasugtan, ang housing beneficiaries ang mayara sang 2,194 pesos nga monthly amortization plan para sa 24 square meter nga housing sa sulod sang 30 ka tuig. Ang housing program ang kabahin sa 4PH housing program ni President Ferdinand Marcos Jr. nga pinakauna naging patuman sa Bacolod City.